Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagburita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na montag para bati region-wide, mga palagad kita sa nabilini sa kauras, 18 minutos, karon nga adlaw, Huwebes, Petsa Utso, 17 dias na lang nga nabilin, kamangabot ng adlaw sang Paskwa. May nabili pa kita nga bali 24 dias, goodbye 2022, welcome sa 2023. Sa Webes naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kinandang liwat naman naton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato siring nga correspondent sa pagdulong naman sa pinakauli-hilabas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton siring kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini mata kag dulonggan oras sa kagabiyon ng aton sini patrol kay na para kanabiyong sa pilakabay sa aton sini probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Bantayan nato kag imorsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa ano pa nga mga eventualities from where the action is Action Cell Minado liwat nga mga pangalagad back to back sa ato nga piloto Action Ninyo Bugina. Update sa mga balita nasyonal, international, just in report, breaking news plus report sa News Center sa Action Radio. Pang Webes edisyon, buylog nato ng puwersa Action Dale Salazar. Opta magita sa ato siring mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spulgar. Back up diri sa tudwa ka mga IT experts Sir Elray Dotilios kag Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, buylog nato ng porsa ni Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Sa kinahanda na inyo sinalagad ang kurman sa siring nga palatuturan na Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanwa,
Update niyo ako sa Rabelini sa Kauras. 15 minutos nga pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa ato sa mga Facebook lover nga nagasunod ka nagalantaw sa ato sa nga Facebook Live, ang yun panamyo kag greetings. Tagaanta na karon chimpo kag ligwa. Ang importante tingba kag liputa kag ang pinaka-importante gisatanan, like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nakataya sa loto, sa wala ba kahibalo sang resulta, ang first, second, kag third draw sang loto, basahon kuna dugay-dugay, ilawag taman ang resulta sang loto 649 kag 642. Aron lang gabi ng tupa ang medyo madamol-damol nga ulan diri sa Bacolod. Siguro amo na ni ang pabatsyag sang LPA nga na monitor sang pag-asa sa Mindanao nga magadala ini sang maulanom nga panahon sa pila ka bahin sang aton pungsod sang Pilipinas. Alas 4 sinig lamang nga hapon ang pag-asa nagpahayag nga ang LPA katapos nga nakitaan sa kalayoon nga 870 kilometro east sang Mindanao nga magadala sang magalumon nga kalangitan nga may paglapta-lapta sa ulan kag thunderstorm sa area sang Mindanao, Eastern Visayas, Central Visayas kag Bicol Region. Ang LPA suno sa pag-asa ginabantayan nila kay daw nagapakita base sa ila sini nga mga analysis nga posible basi mangin bagyo ini sa masunod nga mga inadlaw. Temprano pa sa Webes, siling sa pag-asa, ang ini nga LPA once nga magadevelop sa isa ka bagyo kung tropical cyclone, tawgon ini siya nga si Bagyo Rosal. Sabay pa, hindi lang siya maghimo nga bagyo, kag matunaw lang. Kung nakibot kita nga daw medyo madamol-damol ang galom, so mga gabi sa aton sini nga kalangitan. Along lang sa mga motorista, madanog ang dalan, hindi gid magpadasig dalagan. Pag sa mga aksyon nato nga nagamonitor, basta mo nga tsimpo nga maulanon, paborito ini sang mga kawati. Ayos! Sige, check tayo nga to sa ring patrol. Balon taray sitwasyon sa Bacolod sa paglibot-libot ni Aksyon Zel Minardo sa maulan nga panahon kang nagdugang nga kabugnaw sa lakat sang panahon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Ari si Aksyon Zel Minardo sa Patrol Observation Report. Aksyon Zel, maayong gabi, please come in. Aksyon Eric, maulanon nga gabi. Yes! Kamusta? Halong gid halong. Amo gani. Iba si kung magtrangkaso, balik ka naman. Wala kay nagsulay-sulay anay kay kaginadaan grabe ang init. Gani? Tapos susubong naggagulpi lang man nabundak sini ang
ulan Action Eric. So dala nakiprasa sa ring aton nga video. Ba, So, kaga- video. ang aton nga video kay Hindi para ka makita kapanaog sa aton nga mga- patrol kay gaulan. Yaga hulaw-hulaw gamay pero tika pananit ni Japo dari kami sa may dalan lakson na yung amon ruta si Action Eric. No, chikeran ta naman ang area diri sa may pakadto na mula Barangay Baragong area sa Action Eric. No, kung kamusta diri ang dalanan man kay tiya subong nga gabi no, medyo madamo man ang mga sarakyan yung makita naton diri Damo sa may pasalakyan mo ni oras. damo pa Action Eric, no. May kuha ni salakyan kay duga ulan. Damo pare sa may dalan lakson kami sara nang akon nga ano sini nga video no so subong nga gabi sini Pero ang galong sa langit ako damo lang gino. oo damo pa sa nakyan makitaan ta Hindi galong sa langit, damo galong pa sa galong. langit. oo gani itong gikabugat gid tanawon no, sa aton nga kalangitan no, subong Action Eric sumitom gani ang kalangitan subong nga gabi kagati oo sa nasambit ko na no nga area diri sa dalan nakson Wa siya may nagapangilay sa babaw kalangitan. wala gid Wa sang kwanda sang nagapulo pangilat dap. wala man Wala man, okay. Good. oo ang isang delikado Action Eric mo basta grabe ang init Oo. kapag gabi kung magulan may tendency gid nga mangilat o na mangira pero sa mga areas diri south kag north sa nga kalangitan Action Eric daw wala man Very Isang, good. pagpangirap Hindi, delikado. Gini basta pangilat nga raan Action Eric. Gani? No, nga nag-ulan-ulan. Wala nga ba ko? Bis ka na no, kadamol sang ulan. Masulay ko. Pesta wala lang ka pangilat. No? Kaya delikado kung mapangilat pa panaguob ka delikado. Oo, kapin pa wala sa bungguan yung mga kahoy. Wala Action Eric. Nang- No? Ang iguon. Pamatsagan mo doy ko pamatsagan mo doy ko inguon yun no. Amo gani? Oo, basta basta damo Action Eric, no? Sa ako na wala sa nga bungguan, no? Ano Mga na kahoy ako naman? matagas. Abi ko na pundo ka mo. Oo, may din. Kilala mo to. Kilala guro ni Action ninyo. Naglaran ninyo Hi. kaya dulog sa kaya abi ko may videohon ka sa pagdulog ni ninyo. Wala man. Gangita diyo alagyan, no? Nga pwede man no kay medyo damo pasang namon Action Eric, naturoy din namon ang mga hilit-hilit diyo bala. Mga bangga-bangga. No, kagati gina-checkar man sang area no kung kamusta si ang mga dala no hindi nga street gani o pakadto di sa may yoyolan nga area no kay para lapos kami to karon sa piyak nga street man subong gani o patay ang ang tawag ang mga light no diri sa may yoyolan Action Eric kay nag-ulan-ulan. Agi patay hungod kay ulan. Oo, ginpatay hungod Action Eric, no kay ti wala man sang matanaw kay gina kay ti gaulan-ulan nga daan pero ti ang sa tubang ng sininsang hotel amo ang gasiga pero mismo diriya sige nalagawan sini ko makitaan sa Action Eric ko patay ang mga lights na sa may Ferris wheel. Uy. Sa may Ferris wheel sini kagang nagasiga lang sini ang Christmas lights kay mga parol na araya sa tubang ng sinisang tungod ka ulan. Amo good. Ang iban may harap pa pero may mga tao Action Eric kagina. Delikado ang No? negosyo sa mga kwanda bugulbligya dai. Dari oo. Wala sila gari sila mga gawaligya. May mga stalls na nga walo to kabilog na human. Oo. No, wala sila naka-plastar kay temprano pa tuod sino nag-ulan na Action Eric ng alas 7 pa lang nagtupa ng ulan pero diri sa may man plaza niya sa likod sa sanag yung mga klanan niya ay punaw diyo. Bueno. Wala punaw na diya. Sige enjoyment da. Oo. Diya mga paaso, mga inasalan, pa rin sa mga gatula, man sa isda, wala Action Eric. Okay. Ang baligyaan rin sa may likod at sinisa sanag, kagatiya mo na di ang ginatambayan man sa mga delivery rider, food delivery rider Action Eric. Okay. No? Oo, dari rin sila nagkalabanan, gid naga-standby para kung may mga orders na malapit sa may McDo is mahapos kagati isa man ka barato man nga mga kalan-an sini Action Eric. So dire kami naglapos kini sa may BS Aquino Drive sini Action Eric. So dire may makitaan pa kita subong no nga mga dagko sini nga mga salakyan. Pero
sa December 12 diretso naman walaan kay tino may mag-ukon sini sa Rota Actionary. Action Cell? Dali na kita, hold the line please. Balikan ta kada kay nakapangilay ang ako siling rilo. Balikan ta kay kaudo duga for more update kag situationer. Pagkatapos last sa siling importante nga mga pahibalo. Sa panahon ngayon, kaubay sa... Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periods ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad.
Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga rito, napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for digital storytelling. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Action Radio Philippines Standard Time in punto pangot las 10 balikatan auto nga report Action Cell Minado. Action Cell, please come back. Action Eric? Yes. Nagdibi naman ang kalangitan. Nagdibi naman siya. Nagbalik naman sa... Nagtiri-tiri naman siya. Oo, tere-tere naman ang kosi naman siguro. Ay Nalusian naman sa... Nalusian naman ni siguro. Sige na daw. Okay na ito namunuhan. Sa nagbalik naman talitsi. Oo, kagati. Halindri gani aksiyonary ko. Ari kami sa may Barangay Mandalaga na ni Lacson Street. Which is makitaan nato na dre sa may dala naman si aksiyonary. Ang going to north. Going to north, going to south ka mo? Dali na kinutod sa Action Seminar to, no? Going to north, going to south, no? Pero ang ulan, do ara naman, no? Ang ulan sa mundo, pugtak-pugtak, no? Do hindi ba tayo yon? That's why kasi medyo halaw sa mga motorista, sa mga nag-motor nito, ang magaling kontra nila, ang maulan nga panahon. Pero kung four-wheel drive, di may problema, no? Action Cell, please come back. Yes, Action Eric. No, ang going to south kag north is ni nga mga salakyan na diri sa Medaran Lacson madamo pagid ang makitaan ta sini kasi halong-halong gid sa mga nagamotor ba Action Eric kasi kadali-dali ni ang iban may mga angkas mga asawa ni Gronila kahit wala sang mga kapute o kon raincoat no sang ila sini nga kadali-dali hingagaw no nga pasilong kon makaabot sa ilang mga puluyan so kinanglan halong gid kay may mga nakitaan kita iba na nagangkas wala sang helmet no wala sang mga gear nga suksok ni sila kalawasan na para protection ang generic no pagati suwandaan wadanlog ang dalan gid na so ano gid no chikeron gid ang ginalabyan kag si kada bangga may bangga generic nga malabyan panerbato gid no hindi mapaktan kung kakisa may gulpi lang nagaulhot sini nga mga salakyan no so amo gina ang aton panumdum sa aton mga kauturan ang mga drivers ni kagati subong syempo actioneric akong na oras mga kauturan kita nga mga taxi drivers man nga baka man biyahe no damo kani sa ila ang nagbiyahe amo ni oras ang iba yung taxi drivers gani actioneric daw 24 hours na biyahe sa magkagahon na mag-aaga sini ang ilang biyahe ay kay oo, ang pangyayari, mga actioneric, na makabiyahe sila kahit kung hapon, yung mga rush hour, daw laka-laka, ginimiga sakay sa taxi, kay ang hambal, wala nga kada, patak sinisang kilometrahe, actioneric, nagapatak, pero wala gagahali ng taxi. Iban ang lakat sa traffic ko sila heavy gid no every peak hours so kung na rush hour na no tagal 5 alas 6 na generic kung magsakay ka rin sa taxi garo about maghalin ka lang na imaginean mo downtown area pakadto pahanukoy kaguro sobrado sintos ang mabayran mo kay timan kalabalaba no sa mga salakyan ginahulas mo kay subong ang gani ginano madamo ang mga salakyan nga gilinuwa ligan no ginistoryahan nga ang iban nga mga abroad nagpinuli diri so kung may mga salakyan dugang naman diri no lagaw sa mga dalanon kaga iban pa nga mga spot diri sa may syudad ng Macolod pulis na galibot man generic ang pulis na galibot pa mo ni Golan galibot sila generic ina pag halin tinamo no sa may Villamonte ganit kita ramon niya ka police station force ni kay tiya ka station 1 dara sa may downtown area kasubong man no hindi lang ang pulo ka precision ang Bacolod City Mobile Force no galibot man kag ang mobile patrol unit of generic okay no kagina dito sila sa may Dalan Araneta sa may Singkang no
kagati subo nga gabi ni katahom na sang mga bridge ni Blasonere ko flyover. Oo. No, kay may mga Christmas lights babaw dito gani sa may may araman. No, gen pang takda ni nila white nga Christmas lights na makitaan nato no. May ara na da no nga nakabutang na halin gid sa may pagpasaka no going na to panaog sa may north terminal sa Blasonere. Sorry, nakita diri sa may Purok Riverside na diri, no going to Banago area. So makitaan diri nato no sa nagmana di ang area sang barangay Banago. So kaya ang piyak-piyak na sila Blasonere ligan no kung ma-notice sa wala lang ni ang ginpasigahan. No subong daw bago ni ang mga lights sa diri sa may tuong part ni solar man sa gihapon pero mabalaan ta nga daw bago yun siya Blasonere nga natakon kay puti pa ang siga. Kaya diri sa may left side ko daw gadim na siya Blasonere. Okay. Daw medyo daan-daan na kung nga aton sini nga sikero na amo lang ginayang iya nga color. Lain sa kaya sa piyak diya gaban na agi Blasonere na solar and diri sa piyak do ka tungsten dalang nga style no ka-dim na ako ng doga yellowish ang siga sa Blasonere. Pag may makitaan ta may nagwalik naman rin no nga mga wing vans ni parking sa mga piyak left kag right ni nga lane gid no diri sa may Purok Riverside barangay Banago Blasonere no ang dapat lang gidra mabutangin sila sang signal dira Blasonere no ang do neon ni balang color na naka-parking da kay para hindi delikado no especially sa mga motorista kapin pa nakatughong sang agwa di pataranta kasi hindi nakakita sa nga may ara gali naka-parking nga mga salakyan no ilabi na gid kung madulom sini ang area Blasonere no kagati subong sa aton nga pag-checkar na wala man sang pagbaha o kung nagadalom nga tubig nga nakitaan ta diri sa area sa may syudad sa Bacolod kasi kasami nga makitaan ta diri kung magatudog ang ulan no ginabaha umini ang barangay 3 gida no barangay 3 sa may singkang airport dira kag sa may magsaysay na Blasonere wala mo na daan na klabano ginabaha kagadriman sa may dalan sang Lacson no ginabaha man na diri kung Blasonere no sa may Mayfair dablayon labi na gid ko grabe gid ang bunok sang ulan pero so far subong nga gabi kay hindi pa man gid amo na kalawig kag katudo ini ang ulan nga na-experiencehan din naton wala man kita sang na-monitor nga pagbaha subong nga gabi sini Blasonere kay gati nagani sa may Purok Riverside diri ang mga mayon man lang kay yang lain ang nagani kay ang bike lane ni bala no ginaparkingan na sang mga motorsiklo kag sang ilang mga salakyan so kay ang tendency sila sa mga nagabay Blasonere mapatung agad no ara na sa may line sinisang slow moving vehicle which is hindi kita ni pwede no so kinanglan amo pa ang ilang experiment kay Blasonere no sa may December 12 month sa diri sa dalan Lacson no nga ipa-implement ni ang mga no parking Blasonere no sa mga areas nga ginpili sini. No kagati kinanglan sundon gina sa aton man nga mga kauturan kay kung effective in Blasonere no pwede nga maaprubahan kung ano man ang route or ang plano sini no sa dalanon sang aton sini nga bitaw diri sa may syudad sang Bacolod. So area na ding area ganun Banago gyapon pero ti barangay Banago gyapon barangay Banago Blasonere no so amo na may mga island dre hamba ko gani nga mga dagko ni nga wing van no ang isa ka lane sin Blasonere no do na ako pa naging sinisang parking nila no dre 6 lanes na de tatlo sa piyak so ang malabyan sini sa piyak ng Blasonere na daw 2 lanes na lang kaya iban nga mga wing van ang isa ka linya do nasakop na gid sa ila sini nga parking bawat ang poste na yun naman ang ginayapon yun na sentensyahan diyo nagligad pag Blasonere mo are ang poste de sa may barangay Banago nga area ayon daw manog tumba na gani pero may isa tupad si Blasonere ko sa dako ni ako sa nagahilay may dako ni nga poste ya nga da semento area kakoy niyo mo no pero amo na nigurong dimbulos pero tika nang lan kwaon gin no kay kung magtudo ang ulan sinik o kon na hangin may tendency nga matumba pag kung may maglabay di timing nga nagamotor-motor
sa kami giniguro. Pila naguro ni kabagyo ang nagagi na lukat na nagrababs ang tubig ini ang kahoy na gyapon na stay strong pa daw sa gyapon. Pero ti hindi gid magpakabante action Eric kay ti hindi mapaktan bala na basi kung magulpiada tumba timing man may maglabay. So may masangtan sa action Eric no. So lakalaka naman lang makitaan sa mga tao no ang ara sa sagwa sa mga dalanon diri sa may syudad sa Bacolod pero kung wala rin nagaulan-ulan ang iba na naga storya pa na sa pahigaron sa dalan ang mga tiyanggi gani daw almost close naman no sa diri nga areas sa action Eric dagati kalabanan diri ang mga establishments so close naman ang mga bodega na di ang kalabanan diri sa may areas sang barangay Banago na di action Eric no kagati sa aton nga monitoring action Eric no diri sa may syudad sa Bacolod sa mga police station laman sang mga dagko ng mga insidente ang nagluntad subong gabi no haligagina sang hapon kagati wala na may mga nagkadakpan lang no, sa may bypass operation sila kay ang mga detalye karon aton man nga bantayan so action Eric no kabay pa mangin na malinong ang aton nga kagabihon subong kagti ang mga kauturan ta nung alin pa sila ulubrahan sini papuli o kon napakadto pa lang man no sa ilang mga panimalay so maghalong gid na sa mga motorista ginaton nga mga kauturan sini action Eric may gabi sa aton mga tagpalamati may na ang latest update nga madulong sa patrol ini sa action Zil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod action radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat kay Action Sir Menardo. Diabet sitwasyon sa Bacolod. Balikan na karon sa Action Sir sa last kag final report niya. Sa natipon niya siling nga mga aksyon balita. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:12 na. Standby na sa mga report na gikan sa ito sa mga correspondents. Standby sa report una ni Action Nelson Pateño. Ginatime ito nila. Happy rin sinilang kay B-Boy Piñapel. Maika or Mika Palacios Piñapel. Sampurok Rosal, Barangay Singkang Airport. Nagalaga, bungiro na nagalantaw sa Action Night Patrol Program. Siling ni Maria Luz Palacios. Salamat gid sang 50 stars. Sa aton sining mga kaaksyon. Sakay Madam Gloria Dislati Sumbiton family dira sa Valladolid. Happy listening lang. Milili Oligo sang Vanis Cafe. Nagapaurok-urok sa Action Night Patrol Program. Salamat gi. Sa mga ka-aksyon naton bra sa luyag mag-join, mag-participate sa abot nga bloodletting activity sa Amity Volunteer Fire Brigade in commemoration sa ika-46 katuig na nga public service. Ang ining aktibidades nagakinanglan gid sa nga inyo bulig para sa safety sang Bacoleños kag Negrosanon. Kung mahimo ba o kung pwede lang, kung kondisyon nawas nyo, pwede ka mo ka-join sa bloodletting activity sang Amity Volunteer Fire Brigade. Iwaton ini sa Disyembre 11 sa Domingo nining adlaw alas 8 sang aga hasta alas 12 sang ugto sa 3rd floor sang Amity Building, Hilado Street, Capitol Shopping Center, Barangay 17. So dira ang venue sang bloodletting activity sang Amity Volunteer Fire Brigade. Na may tema Be a Hero, Donate Blood. Ay, kampiyon. So sa luyag dira mag-donate sa inyo dugo. Feel free to come sa Domingo.
Dira sa third floor sang Amity Building sa Lado Street, Capitol Shopping Center, Barangay 17. Kay dira hiwato na sini nga bloodletting activity. Again, December 11, Domingo, alas 8 sang aga hasta alas 12 sang ugto. Ay balo ina sa akon nga kuya sa Bacolod Eagles Club. Ay Kuya Romrom Rojo. Ayos! O si Maninoy kag si Maninay maing kag Chari Salvacion sa La Carlota City, Aranawa. Happy Fiesta sa Don George Araneta, Irina kay Luis Diratore, Dennis Richard Tibor Roma, mayang gabi, Ray Flores Baryoga, Cathy Veer. Kami lang si Lando Bibing Rongo sa Gan, Bukatod, La Carlota City. Alin na kay Cathy Veer. Si Joshua Di Colongon Pacheco. Gapa urok-urok yun sa Action Night Patrol program. Kay Pato kag Ruby Di La Luna. Grabe dila kay Pato kag Ruby Di La Luna ha. Sang Barangay 30. Jeronimo Vergara, ginatamyaw lang si Erlinda Perez sa Carmela Lacbanis. Erlinda Perez, Carmela Lacbanis, Christine Bigota, tanan sang Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid, halina kay Jeronimo Vergara. Si Jocelyn Baladyara mangani naga-monitor mo sa to sini program, sila ni Joseph Rizaga kag ni Roberto Hirapusco Caravallo. Alex Montesada, may gabigid Roberto Hirapusco Caravallo, ara sagli sa Barangay Handumanan. Sali Auki Di Sousa sa Sam Village. Hello lang kuno kay Zela, iya kuno idol. Yvonne Butcher sang Germany, may gabigid sa Yadra Pamilya sa Morsa, ginatamyaw yagid. Salamat sang 100 stars ni Yvonne Butcher sang Germany. Ginatamyaw man sang may gabi kay Arthur Jeff Vilasor, Vanessa kag Doc Matmeo, Mama Lulit kag Papa Joe Jalagdon, kay Alma Uligon, Mikey Montilla, Noel Amar, Angie Season, Marangko din ang pamilya sa Barangay Pantanon DSB. Salamat man sang 50 stars ni Jinky Jalagdon sang USA, Arizona. Leia kag Donald Kabasag, check attendance lang. Nagapaurok-urok yun. Kay Ibon Butcher, 200 stars ni. Ito pa sa may 100 stars pa gito. Ano ni man? Kay Jinky Jalagdon, 100 stars man. Kay Nanay Evangeline Lani Hulagay, Bibing Artos, Richard Cagneneng Peruelo. Puro kay Sara Barangay List, nagapa-check attendance lang. Aling kay Evelyn Sinaon. Ay, puerti. Si Maria Luz Palacios Galeo. Tamya ko na ni Kayna. Si J. Maghamantok, ara man pa-check attendance lang. Okay? Check talang report na aksyon na Rizon Petanyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Aksyon. Night Patrol. Ari sa number 3 sa aksyon na Rizon Petanyo. Sa report, aksyon na Rizon, mga gabi, please kami. Yes, aksyon na rin ka mga gabi kag sa atong sining nga mga kaksyon, may nga gabi, naka-recharge subong. Ano ka, ulanda sa inyo ay? Kaina pa man to. Kaina pa subong, amoy bago ulan kayo Una-una ka lang. Mayo na kay mang nagabagtik nga duta, blama, ano man? Maulanan. Mabasa-basa. Mabasa-basa kay ti kinalano na sa atong sini nga mga mangunguma. Correct. Oo, kagang aton nga mga humayan nga nagabagtik na. May tama ka dyan. Ang ila sini humay kay hindi nakasabod kay wala na ulan. Ipan gasalig na lang sa ulan. Gani. Oo. Ti mayo na subong kay ti na medyo basa-basa na. Kaga medyo marabugnaw ang panahon. Ti medyo naka-recharge karon nga adlaw, naka-recharge. Sino? Nakaroon nga adlaw. Sino naka-recharge? Iti kay Halide mo. Ikaw. Oo. Tingala ko mo itong imo. Ati ikaw yan. Tingala ko mo itong tingaw mo. Ito bagulog bugtaw kay. Balano, hindi ka bagulog bugtaw ya ho?
ang inugtulog sa tao, inugbugtaw mo na yun. Inuwag mo na mo gani, oh. Sabi nga tulog. Do, Sabi ka magaling kana- patulugon, no? Lulingod ka lang kay Bunjing, patulugon ba? Ay, sipa bla, yung mga tingog, yung balanon, ganyan. Wala nung ganyan muna ng tingog, no? Inipot ka Wag mo ilabot niya, bagong-bugtaw niya ng tingog. Balanong, ilablang nga doon, bago lang murag-muragan, bla, oh. Pukaw lang buray. Pag ring bla ka telepono, mabala mo ganayon nga daw alanganin. Dahil mo ba turagmaw dahil mo ka magdalaga no do ka ring ang telepono. Anong balita da? Ha? Anong balita? Anti tawhay eh. Tawhay kayo? Oo, well anyway, dumdum ka to sa report kay nang isa ka wanted person nga ginaserbihan sang warrant of arrest. Kay na lang yung hapon, nagwa naman may warrant pag siya kaling alain. Nalay, pag ito mo warrant siya, ha? Oo, may warrant pag siya nagwa. Kag ini siya, alin naman dira sa may korte sang San Carlos, di kay naya, kahapon ginserbihan siya sang warrant of arrest sa aton sinikapulisan sang Calatrava, subong man sang Sagay City PNP, upod man ang First Negros Occidental Mobile Force Company, kag second Mobile Platoon sang 605 sa Mobile Command Action EREC, yang kaso lang illegal possession of firearms, kay na nga na-report naton. Halin ina yan sa kay Judge Charmina Mascardo, ang presiding judge sang Municipal City sa Circuit Trial Court sang Calatrava, Tupuso. Karon nga adlaw, pagkabalong na dakpa na siya, kay manti dugay na ginmaning plano, tani siya nga nga dakpon sa aton sinikapulisan, kaso lang kay armado, kag wala sila nagatag chance nga hindi bla masakutig siya kay basi magbato mo nang kahapon nga briefing nga si daw budlay gisudlon kay daw mabato kay may armas. Sumay lang kay nag-cooperate man sa aton sinikapulisan, nagupod man sa Action EREC, kagati kinakadlaw nagwa man ang iya sining kaso naman, kaso nga pagbayular sa Omnibus Election Code nga ginapagwa man ni Judge Arbel Delgado, ang presiding judge sang RTC Branch 57 sa siyudad sang San Carlos, nga napitsahan sa Mayo 21, 2020. Gina-rekomendar Action EREC ang 12,000 pesos para sa iya siniya temporaryong kahilwayan. Tikon 12 plus 60,000, mga more or less 72,000 ang iya sini nga inugbayad sa korte para sa iya sini temporaryong kahilwayan sa duwa niya ka mga warrant of arrest nga nabaton karon nga adlaw Action EREC gikan sa korte. So ini sa karon ang detinado sa Maya Calatrava Custodial Center Action EREC. So para medyo matulotawhay aton sini area, kag medyo mabulubugnaw ang panahon. Daw pariyo lang sa nag-istorya nga daw bago lang. Ay daw hindi amuhaw. Okay, muna Action EREC ang pila sa aton sini madulo nga balita gikan diri sa aton area of responsibility. Ka-aksyon nyo, Nelson Patinyo, na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Ayos, salamat kita aksyon ng Nelson Patenyo, reporting live gikan sa First District, area sa Toboso, Calatrava, kag San Carlos City, matulutaw haya. Ang area ni aksyon na Nelson Patenyo, wali man sa mga dalag ko nga maksidente o kon insidente. Nagabidira kay J. Magamantok, kay Inday Blasada, good evening ha, kay Maria Luz Palacios, shout out naman ko no kay Debbie Peñapel.
Jocelyn Solaria Tavera Gallianero, na monitor dira sa ila sini nga puloy-an sa Talisay City. Sa mga pumuluyo dira sa may sitio Gintubdan, Barangay Araala, Carlota City, may gabi dira sa inyo Namasyar ko da ini nga mga sinimana dira sa ginapabugal nyo nga Little Baguio, ang Gintubdan. Mo gigamba sa kon nga may Little Baguio ko sa Carlota mo nagali ang sitio Gintubdan, Barangay Araal, Bacolod City. Ay, puerto. Masyar ko da. Kwanta da. Urok-urok tada sa inyo nga lugar sa Gintubdan. Nakabalik kita sa ato sa nga pagpanumbalik. Report ni Aksyon Roger Guteb, Aksyon BG Apasible. Pagkatapos lang sa ato sa importante nga mga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, brown ng dason. Brown ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Balik din sa itong pagpangalaga sa Action Night Patrol Program. May gabi nila kay paring Ken Anosagay sa Tokyo, Japan, kay Huma Lumina. May gabi nila kay Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada. Patayo na pagparok-urok kapapati ni Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada. Along na Toto Armando Cabiles. God bless dira sa imo bilog nga pamilya sa Canada. Action Night Patrol gid ang iya sini nga gina pamatia. Sige. Alin sa report ni Action Nelson Pateño. Ari man ang balos ka report ni Action. Roger Gutib, gika naman sa Segundo Distrito, area Sangkadis, Escalante kag Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger Gutib, line number 1 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Mga kaksyon, mga balita aksyoner, kikan diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental, sining maulan, nun nga gabi aksyoner ka. Sa karong gabi mo, supa ang ulan, kag daw malawig-lawig na, kaya daw halos, pila na negoro, o 3 oras na, no? Sige, inulan, aksyon Erika. Diri sa
Siyudad San Sagay, kag subugmaan sa Siyudad San Carlos, kag daw bilog gini nga norte, diri sa amon sila nga sa aton diri nga area of responsibility. Now, pila ka mga balita aksyonerik aso si Madulong si Matinion, gin payag sa kapulisan nga wala sang foul play ang kamatayon sang nasapuan nga bangkay nga 50 anyos ini, kag ini siya ang nasapuan sa isa lang gid ka area diri sa may Purok Azucena, Barangay Bangkirohan, Siyudad sa Cadiz. Kay nigali siya di daw palaboy-laboy lang daw, wala pamilya, kaga homeless, wala puluyan. So kaga permi lang ini siya naga-inom kay kung makakwarta siya katagaan siya kani isang konsino dra malungoy siya way mga bakal pagkaon di nga suno sa mga residente dira nga si ginabakaliya sang whiskey kag imnon, pero tin-identify ni siya na mga alas 5 takna sang aga kahapon na sapuan ng yasining bangkay. Kag ang biktima gikilala ini kay Dante Kabasingan, 50 anyos sa edad. Wala sang asawa kag residente sang pero sa report sa mga lugar. Sigin report ini mga alas 8:45 takna sang aga matapos nga ang isa ka concern siya nagtawag man sa pulis. Kag parugdaon nga si may nasapuan nga bangkay sa among lugar. So, nang report nga si posible ini siya gin cardiac arrest kay actually naga-supra naga masakit man ay kag permi nagainom. So, muna law gina-declare sa kapulisan nga ini siya natural death kag wala sang foul play. Action direct sa gindalaman ini sa Baysang Cadiz City Emergency Clinic kagod nga examine sang attending physician kag mismo si Dr. Maria Victoria Ibanez ang city health officer among nag-pronounce sila nga patay na siya sang gidala siya sa amo nga bululngan. So far ang pila pagid ka mga balita ta sa syudad sang Sagay may ara man aksyonerik nga gindakop. Gining gindakop ngini may kaso ini siya. Una yang kaso di kuani mo 7 counts ang lascivious ni conduct la. Act of lasciviousness yun eh. 7 counts kagang kada count ni aksyonerik nagkinanglan sa piyansa sang 180,000 ka pesos. So suma total mga 1.2 million, mga 1,260,000 ang kinanglanon niya ni para ini siya makaangkon sang temporaryo nga kalwayan. Sobra pa sa sobra pa ni sa piyansa nga piyansa ni sino kaya Bung Navarro kasi 1 million na to yan 1.2 kinanglanon niya 1.2 million. Now, alas 11:30 takna sang aga, kahapon ni gindakop sa may Procacauyan sa Barangay Rizal. Siyudad sang Sagay, ang iya pangalan daw babayi pero lalaki ni siya, Christy Villegas Marmojada, alias Christy. Ini siya may asawa naman, 47 anyos sa edad nga residente sa Sarapol sa Barangay Bulanon sa Siyudad sang Sagay. Now, gin-serve siya ang warrant of arrest again isyo sang RTC Branch 23 kay firmado ni Honorable Judge Reginald Mercurio Pontevilla ang executive judge sa mga korte nakapiyansa ako nakapit sa ini Nobyembre 10, 2022. Di sa siling na ang piyansa niya 180,000 ka pesos kada count times 7, 1,260,000. So matapos ngayon siya paibaluman sa iya sining kinamatarong bilang isa ka akusado at ginpaidalo man siya sa physical examination sa subong detinado siya sa bayan sang Sagay City PNP Custodial Facility. So para mo na ito nga report, direkta diri sa Maya, Siyudad sa Cadiz, tamiyo talagyapon si Major Nelson de la Cruz dira sa may Barangay Estefania, nagapamati igid sa aton. Mayong gabi igid sir sa imo and Merry Christmas again
Cap Madeline Diaz, kag Mr. Jonas Diaz, sinatamyaw naman to Joel, kag Inday Iba Sangkong. Maman si Fiscal Benjamin Maidor, retired Fiscal Victorials, kag si Ma'am Linian Maidong, amon nga Parole and Provision Officer sa siyudad sang Cadiz, Action Erika. Para sa Action at Patrol, ini sa Action Roger Guti Mega Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kina sa Roger Good TV report live gikan sa 2nd District area sang Cadiz, Sagay kag siyudad sang Escalante. May gabi dira sa kay Jocelyn. Nagapaurok-urok ni si Jocelyn. Ante sa report ni aksyon na BJ Pasible, i-recap tanay ang tatlo ka draw sa STL. After sina ang resulta sa Lotto. Ang first draw kina sa STL, 26-32. 26-32. Second draw sa STL, 12-2. 12-2. May katatlong draw sa STL, 5-38. 5-38. Ayos! Ang resulta naman sang Lotto 649, ang jackpot prize wala sa nakakuha 19.3 million pesos. Ari naman ang resulta sang 649 sa Lotto, 1829, 331, 820. Again, 1829, 331, 820. Ari naman ang resulta sa Lotto 642 jackpot prize. Wala siya nakakuha 10.8 million pesos. Resulta 642, 11, 39, 10, 9, 22, 29. Ito iskalira, no? Again, 11, 39, 10, 9, 22, 29. Ayos! Gets ko no. May gabi dira sa kay Joanny Mel. Padayon pagparuk-urok ni Madam Joanny Mel sa Action Night Patrol program. Sa mga membro sa Bacolod Eagles Club may lang nga pagpaurok-urok kapamati sa Action Night Patrol program, no? Sa mga security guard naton nga nagamonitor, kamusta dira sinong Vicente Similiano dira sa area sang Chicken Hotel sa West Bank daw sa Mandalagan. May ara man dira listener nga wala man untat nga naga paurok-urok. Happy birthday gali sa kay Primo Gob Edgar Magbanwa sang Bacolod Eagles Club. Birthday sa bong nagasaulog siya kadlawan karon gid nga adlaw. Ayos! Nagapamangkot kung may bagyo. Wala pa bagyo. LPA pa lang pero basi bla. Pura palayo lang kung magbagyo ng LPA. Rosal gining dalaganan sa ngalan niya. No? Muna nga medyo halong lang kita. Ay ka budlay. Sa mga nagakuan blada. Nagaplano nga magpalawod karon sa kagahon. Medyo all-observer na sa dupoy-dupoy sang hangin, ha? Ang pagdapya-dapya sang balod, ha? Kung madlo sa hangin kadalag ko, balod yan ay magpalawod, ha? Ay ka delikado. Hindi mong gid mapakta ng lakat sang panahon, ha? Diri sa igadya, kanay, kung nakakastawod sa tungalawod o ginaukay, o kadelikado. May gabi dira kay Madam Watski kay. Madam, Merry Christmas na si mo. Way kita da. Madam Watski kay. Ga paurok-urok pa siya. Pulaw-pulaw sa muni oras. Utaw hay si Madam Watski kay. Kaya daw
tune in sa karong gabi sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Action Night Patrol program. Salamat kita. Ato nga mga kapulisan sa Police Station 1 to 10, ara naman sila nagapatigayon sa Police Visibility Patrol. Kitang lanong ganun lang tawag nga Police Visibility Patrol. Ay kung usang may mga kawatan nga sa gaulan galagaw pangita sa ila sini nga biliktima ho. Action Radio Philippine Standard Time alas 10:40. When we come back, balik ang report ni Aksyon VJ Pasible pagkatapos lang sa ito na importante dugang pa nga mga pahibalo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Sa Action Night Patrol Program, this time i-check na report ng Action VJ Pasible. Natipon yung aksyon balita dito sa sininga area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Reports. Action VJ Pasible, line number 2 sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, sa aton sining mga ka-aksyon nga pamati no diri sa aton sining palatuntunan siniya nga gabi sa balita nga aton siniya madulong gindakop sa mga katapo sang Himamaylan City Component Police Station ang isa iya kalalaki nga wanted sa kaso angot sa paglapas sa PD 1602 tag na 1:30 sang hapon kahapon December 7 sa may bahin ini sang sitio Balanggaan sakop sang barangay Kabanbanan, syudad sang Himamaylan. Ginkilala ang ining persona sa kay Loreto Nueva Ecija, 54 anyos, soltero kag residente sa nasambit nga lugar. Sandig sa report sang Himamaylan City PNP, gindakop ining si Nueva Ecija sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, ang hepe sa nasambit nga istasyon. Naangot sa criminal case number 22-2811 ang warrant of arrest sang akusado sa kaso sini angot sa illegal nga panahor. Ginpapanaog ini ni Honorable Leticia Trigue, ang presiding judge sang Himamaylan City RTC. Nagalabot na aksyon Eric sa 36,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Sa karon action Eric matulutawahay man ang area of responsibility diri naton timulan to no kagabi ang isa ka truck nga kargado sang tubo nga natumba no sa isa sa dalan sa may syudad sang Himamaylan man sa gihapon dra sa may bahin sang barangay Talaban. Ti nag-viral gid siya sa social media kag gin-interview man naton kaina no ang traffic section sang Himamaylan City PNP in the person of Police Corporal Mark John Dato Timoto no naghatag siya sang statement angot sina dali kaluy-an man kay ang driver sang sineng truck ti way man siya iyan na kaagom sang major nga mga kapilasan sa SL nga lawas sa mo mani no mensahe mani para sa aton sa mga driver nga ti subong nga ti nagbukas na mga sentrales naton nga ti kun magkarga sila iya sang nasitag sa mga tubo no just make sure no nga ang ilas nga karga is nagasanto man sa kapasidad sang ilas niya tagsa ka mga truck action Eric. So far, amo na aton sa madulong nga balita para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Ginatamyaw to lang dagli action Eric no ang pamilya Lao dra sa may binalbagan kay kaina nagpuli kita ti paglabay naton sila sa baligyan ti sigabong gid no ang Action Radio. Ini si Action VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action
Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon BJ Pasibli gikan sa Quinto Distrito. Amo na sa mga tag-iablo sa tracking. Hindi nyo man pagpatamaan gid karga nyo tracking. Bisan na daw magkalahulog na kag magkalabali ng mulyo sa iyo sa ni tracking. Yung tiduhan nyo pa karga. Gustuhan nga karga. Kag kung magkarga ka mo, inablang medyo hipid man. Nagkabaraghala nga daw. Kagyo simento lang kag batong nga nakarga nyo. Panawan ng tabo kagabi. Viral niyang pag aliskad sang 10-wheeler truck nga may karga sang tubo sa pagkadamo-damo nga dugal alawas ng karga ya. Ang swerte kay pagkatumba ya. O isa may nasugata nga salakyan. Kung may nasugata abi, kag napilpilan to kag na tabunan to sang bato, bato. Sang karga ito nga tubo ko di wala may hati kita ni isang mga nanging biktima naman kung tani. Sa bidahon na daan ng lugar to sa di natabo ang aksidente. Medyo hinay-hinay kamo kagamo na siling ko again suliton ko. Hindi lang kamo yung magpataba gid karga sa inyo sini nga mga tubo sa salakyan nyo. Say kakawigit ang tubo nyo. Tapos ang buli ba sa tracking na may karga tubo, tabunan nyo na sang sako para hindi magkalawigit as dalan kag piskanda ang nagasunod sa inyo nga salakyan. Kadelikado kayo, no? Ang parte gali sa natabo nga kwan nga aksidente shooting diri sa may area sang Barangay Singkang Airport. At according kay nasa kay Police Major Jury Puerto, may ginalantaw na sila diri nga person of interest sa kaso nga paglutang kay Ivan Magbanwa bla. Ang tag-iya ka security agency nga MBS Security Agency. So, may komplekto na di mo. Kaya ang security agency tawing gamit ang security agency ni Magbanwa tawing gamit sa isa ka kompanya nga may konflikto bla. Kung mo nga security agency daw naginsipang kompanya nga daw ang ginpainita na mo ni si Ivan Magbanwa nga tag-iya sang security agency. In fact, sila ganito kayo na ni Major Puerto sa pagstoryahan na namon nga gun for hire ang nagtiro Insugo kaging bayaran lang bla. Pero anyway, maklaruhan yun na kasigi pang investigasyon ni Major Puerto kay sagid ang galid sini nga kaso. Confident si Major Puerto nga ma-solve nila ini nga kaso sa kooperasyon sa pamilya kag sa mga kaupdanan ni Magbanwa na siya man mismo nagapanagiya sa sinang security agency. May mga ginapasol-pasol si Police Major Jury Puerto and hopefully masolusyonan ni kamtagaan manustisya kaya manong puli tani kagabi ni sa Ivan Magbanwa mo nagpakarawas nito sa pakaisaya isang nagahingampot na siya sa may Henrietta Village kung may rampahan na mo hindi kapadasig bula sa salakyan mo hindi kay kuhan ini daw Mitsubishi Mirage yung nadalaya kung mo rampahan medyo ang tendency mo may hinahinay ka timing nga pagpahinay-hinay may nagdikit sa iyang riding in tandem binubuan sa katiro daw siyam to ka empty shell kasiyo sa 45 caliber pistol to na recover sa diksina sa insidente tiya wag ka salvar si Ivan Magbanwa tungkol sang fatal yung igo sa ulo nakitaan to sa mga lawas siya pagid pwede gid siya ka sa kaning madalas ospital ka dito pala mismo sa sulod sa salakyan niya impulsuhan to sa sang mga rescue group ka nag-responder una ti wala na nagapitik pulso yun siningon ti wala na ginhawa si Kwani si Ivan Magbanwa
na ulihi na una na ni ang kwano ang kaso sa shooting incident man kagabi sa may area sang kwan sang barangay Dos Purok Sigay atong agi to bala gintiro man to sang isa ka persona ang halinan stoya sa buman ayo nakagi man ni priso sa New Bilibid yung natiruhan ni sa Purok Sigay sa barangay 2 nga si Rinanti Hilyang taga Purok Prosperville Sumag pati din na siya permiga pamulya ka doon ang serbi ng balay dito lulugan ang Purok Sigay barangay 2 kung isa ginasugo-sugo na sa kuno nga mang laba maninlo sa mga kalugda sugo-sugo magpulo panilhig abaw sa kuno ginasugo-sugo man magbaligya sa buho ayo mo na nga kabudlay gid sang sitwasyon. Anyway, si Police Lieutenant Jonito Pastrana ang Deputy Police Chief sang Station Number 2 confident man kay do may ginausoy man sila nga person of interest sa sini nga kaso iti kabudlay lang mag-extract sa information kung si Pastrana pa sa lugar iti puro ambot mo tao do hadlok makatag information ang ilagro rason ti ano mo makuha namon da kung maghata kami di infos police man na bla. Anyway tingwaan ni Police Lieutenant Jonito Pastrana kay ning Deputy Police Chief ng Station Number 2 kung mag-usisa ni purti magkatikagi man siya na obra sa office ang IDMS mo yung matanda ng investigador si Kwan si Police Lieutenant Jonito Pastrana purti niya pa kwanon pa usisaon kag pabistigahon yung ginauso yung ibla kadto ginapangitaan yung ginapangita iblang buho nga sarang sa makasulod nga maka-investigar muni ang kuan ang unang specialty ni Pastrana basta siya na maguyat sang kaso da way palso madugay-dugay lang ti simpre ang kaso yung pagsulbar di man padasigay importante itang ebidensya mga matipon yung kaso sa korte mapinasakay kaso may mabakod ka ebidensya ti kundi wala salto ang kaso pasok da yon muni si Police Lieutenant Jonito Pastrana bilib mo ko nga bata kung trabaho man ang mag-imbestiga sa nito si Major Puerto mablang wala bugto tanan nga pwede makadtuan kag makuha information di na extract higit na tanan-tanan yung mga investigador nga sa Bacolod kung may mga pulo 20 ka lang ka Jonito Pastrana ati ano do SWOT man ang dalagan sa investigasyon although nga diri sa Bacolod under the leadership of Police Lieutenant Colonel Thomas Joseph Martir ang tanan ng mga hepe diyang sa Bacolod from 1 to 10 tialos ka trabaho gidya kung may mga kasong katulad sini nga nagakatabo abi niyong pulis nyo wala ga obra kung may mga kaso sa tinore abi nyo ga pawala ng pulis kaya sa lakit man ang ulo nila sang imbestigar na hindi sa kag na la chimpo ti sabi mo magapatawhay lang pulis mawala lang pulis sa kaso tapos tiro imbestigaran pawala lang hindi niya mo without knowing ang pulis na to niya basta sa mga kaso katulad sa isang shooting o niya bugto ka mismo ang city director nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir pero may naginapulpog ang mga hipi ano nitong dalagang sa investigasyon nyo may suspect na kamo na-establish yun ang motibo amo na si Colonel Martir man ka uti kag permi man ginatultog ang yasin nga mga hepe nga magilihot ang hepe ginatultog man ang mga investigador nila diri sa Bacolod daw halos ang mga kaso sa shooting way na ginauntatan niya sa pulis nato basta may mga buho lang kag may mga masarang sila sudlan niya nga makahatag breakthrough sa kaso nga ginausoy nila kag gina-investigar automatic na sila yan no naga pangita sang ideya kag solusyon
nga semana to duwag kaso sa shooting incident, no? Nagalunta sa Bacolod, hopefully hindi na dugangan pa kay bawo sa tuod lang. Sakit mga ulo sang hippie ay. Nabi gusto nga happy nga kada adlaw kada semana may shooting incident serya way gid ay. Kasi kote biyan ka kontrol sang pulis na ang kaso nga katulad sini. Provided kung may kaso katulad sini, hindi man papatumbayaan, hindi man pagpabayaan, once and for all, aksyonan, kag solusyonan para matagaan hustisya ang biktima sang ginatawag nga krimen. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Balik kita pagkatapos la sa itong importante nga mga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman ublaw ng dason. Ublaw ng dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For, bugtaw. I-record ang kinanglanong kapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umuman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po tatugan ko balala. Kisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda. Kisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon.
kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati kani sa Aksyon Radio, wala ka kaabot sa mo premium sa Aksyon Radio, kay way kita kapamati tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanang sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo to nga pag-abay ko Fred sa lang agi kaya nga mo to. Mga Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas. Diri sa Tabalaga this time, check natin sa Liga Patrol, last kag final stretch. Sa inyo patutunan ang last ka reports ni Aksyon na Zel Minardo sa latipon ng mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Cell, sa balik ka report, please come back. Okay, dali kita na kay Action Cell? Action Eric? Oh, yes. Yes, liwat nga nadakpan ang anay preso bangod sa pagbaligya sa illegal nga droga matapos positibo nga mabaklan sang kapulisan pinaagi sa drug bypass operation sang Bacolod City Police Station 10 sa NEDF Zone 12 Barangay Handumanan Syudad sang Bacolod. Ang nadakpan na mo si Jade Babaran alias Toto Bonbon, 48 anyos, ginakabi nga street level individual kag residente sang number 60 Rizal Street, Barangay 26 sang nasambit nga syudad. Nakuha kay Babaran ang 6 ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan siya may kabugaton nga 10 gramos sa nagabalor sa 68,000 pesos.
Sino kay Police Lieutenant Michael Tuburan, Deputy Station Commanders ng Police Station 10, nga ang suspect ang nadakpan man sa bypass operations ng Tuig 2017 apang ginserbisyohan na sini ang kaso kag nakagwa sang Tuig 2022. Sa karon yara nahunong ang suspetsado sa Police Station 10. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline nga vitamin C na pamatudan sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. MyTC nagabulig ini para makontrolar ang tanan nga allergies pinaagi sa pagpanubo sa level sang histamine. MyTC kag Santon Plus Herbal Capsule para sa manami nga kombinasyon. Balita gikan sa patrol ini sa aksyon ng Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat ni Patrol. There you have it. Kabusa ka pagpangalakas sang Action Night Patrol. Webes edisyon, liwat ini magabalik buwas Biyernes. Ato sa mga patrola, Unit Reporters in Action nga palagad karon gawi. Action Roger Gutib, Nelson Pateño, BJ Pasible, Zel Minardo, back to back sa itong piloto Action Nino Bugina. News Center Action Action Dil Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, Backup Security Guard Bayog, back to back Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elroy Dutilios, kag Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog Silad sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Bilacana sang Batang Suay. Sa ngala sa mong Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang iulagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalikat antes magtulog magpangamuyo, sa nga pagpangamuyo dala kami, dala ako, dala ang bilong nga kwerpo sang Aksyon Radyo Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night.